Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:48. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:49. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Medyo alang-alang aton sini nga Provincial Disaster Management Program Division, pero tiko naton panilaga ng aton sini nga sitwasyon subong mainit-init ang aton sini nga palibot. Pero nasunaran ninyo Action Noel, ang mainit nga panahon daway ginasapak subong sang tawo kay man nakatutok kita sa COVID-19. Siyempre, sa kadagabi naton nga pagpangalagad, daway kita untat nga nagapahanumdom sa aton sini nga magkauturan nga nagapuyo iya sa higad sang baybayon sa idalom sang taytay kilid sang kasawaan kag kabakyasan. Alerto lang gida 24/7. Pero antes kita formal nga mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad, diri kita anay ginayo ko kamo sa pagduko kag mga muyo kita, mga kaaksyon. Oratio Imperata, prayer against 2019 novel coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you
in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Subong adlaw mga kaaksyon, Martes na kita, ano? And diyan na kita sa Marso 17, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nato ni click dira, share kag likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direction radiobacolod.com.ph sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa mga Twitter account, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, sa mga viewers, sa mga chatters naton, i-type lang direct karon ang inyo sa lima komento sa mga issues kag balitaan. Sa mga texters naman nato, aring ni numero naton, ang 0938-225-5017, mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Yours truly on board na tubtob las 9 tak na siring nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga tagaraton sang pagtamod subong nga gabi. Ang mga eksperyensya sa ngaton sa kapulisan, hindi lang kay diri sa Bacolod, kundi bugos nga probinsya sang Negros Occidental kahapon nga adlaw, may aragid sang mga kuminto. Matsuno sa kapulisan, sige lang, part ina sang game sa ilang nga trabaho. That's why nga dapat sundon ang mando sang gobyerno bisan may ara sang kabudlayan. Sooner maka-action later on, malampuasan gid ini. Pero tingaton sila nga PNP sa Negros, liwat nga nag-request mga kaaksyon sang dugang nga thermal scanner gikan sa gobyerno lokal diri sa probinsya para mas mapadasig pagid kag mas mapapos ang ganapanigayon nga thermal scanning didto ya sa mga pumuloyo sa mga border diri sa probinsya sang Negros Occidental. Mismo si Police Colonel Romeo Baleros ang NOCPO Director aminado sang kabudlayan kahapon nga adlaw kag nagkausa pa ini sa tuman kalaba nga traffic problem sa mga areas sa diin nagapatigayon sang checkpoint. Pero suno siya sigilang kag nalipay man ini nga wala gid sang may madamo nga inablang grabe gid nga reklamo. Action Noel daw nahagan-hagan kag napahangop naton ang publiko ngati we need this one. Hindi na ta sagay anay kareklamo. Kung may mga hassle ginman nga nagakatabo, i-charge na lang na as experience ang aton sinikabuhi sa sining kalibutan. Nasunaran ko tod kahapon ang Facebook, social media. Bisan amo to nga kinagamo na sa ning thermal scanning nga ini. Pero duway ko may nakitaan, may nagpost bala nga nagreklamo sa social media. Kung ikumpara ko lang like sa Halandumon Tower to Black Noel, grabe ito yung reklamo mo. Tanan galinabay sa considering tawag sini gani sa tubak na mag-open ta newsfeed tawag sina. Puro Halandumon Tower. Pero gapon daw wala ko blakita nga may nagreklamo nga publiko sa grabe kalaba nga mga pila-pila ka kilometro. Mga kaaksyon. Meaning, ang mga tao apisar sa ilang sinina eksperyensya nga problema, daway na sila yung nagkumod pa because nga understand na sila sa situation na ton simetriyon nga gusto sa ngaton gobyerno nga mangin likaw kita sa numan nga sa isang disgrasya sining COVID-19. Anaga balandra yang news like Action Radio Bacolod sa makit-an naton dira ang mga posting sa ngaton sa mga patrol reporters nga mo ning situation sa area, pero inaya balita hindi kay kumod. Pero inang kumod gahalin sa publiko so far kahapon sa social media, daw ay ko may nakitaan
So dira nato nakitaan nga ang mga tao gakumod lang sa utok nila pero nagasunod sila para sa kaayuhan mga kaksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad pero daligid lang. Diri sa Bacolod kag Negros, gusto talang ipabalos publiko, halalong kita. Kabalo kami mga mudos subong. May mga mudos subong, although nga ini dito nagtuhaw sa Metro Manila, pero may ara sang clarification kag gintadlong ini ni NCRPO Director nga mo si Dibold Sinas mga kaksyon. Ining naglagaw ng information nga may mga tawo nga nagapanuktok sa mga puluyan kag nagapangilala ngayon sila gikan sa mga DOH, ang ibandra mga authorities sila kuno kag magapatigayon sila sa pagsanitize ng imo sinipuruyan. Kuway dahogid ka mo, although ini may mga verification pa man nga ginahimo sini, paghalalong ka mo kay kung may mga modos sini, kag may nagwa nga information, basi may ara gid man. Galing way lang gid ma-confirm pa, way nagpadulong sa pulis. So diri sa aton sa Bacolod, halalong kita kag Negros Occidental. Kay basi may mga tao balangay na balang na i-grab lang opportunity sa sini nga panahon, manuktok puloy anyo da, hambalon nga ay taga-kwan kami, taga-amo kami niho, taga-barangay, etc. etc. Mang-sanitize kami sa inyo da para ang virus hindi mag-amuni muna. O, gali kay mang-hold up kag magpangawat. Halalong kamwa, hindi gid kay wala sang mga taga-DOH subong, wala sang taga-PNP subong, nga nagapanugo-sugo kag maglibot nga mag-sanitize sa mga puloy-an. Amo nang butanyo gid sa aton sila nga mine subong, labi na gid sa mga subdivisions. Okay, amo na mga information sa mga ginawa mo, pero check tanay ka ng PNP sa Bacolod kung anong precautions nga himuon nila sina kay basi pa lang. Ang akon nga kilala nga isa man ka miyembro sang Media Action Well, naka-experience siya subong adlaw. May nagkadto sa iya sini nga apartment, duha ka tawo nga luyag magsulod. Mayo lang kay wala pinasulod. Ginambalan niya nga tawgan pulis, naglakat. So, natingala man siya gari kung saraysin o ato kag ano ato sila. No? Media man ini siya. Nagpanugid sa aton, silingkuti halong kade kay kabalo ka beautiful ka mga babae ini. Basi mga luyag ato. Hinambalan ko sa action bray nga tawgan ko pulis. Naglinakat sila nga duha. Pero ang duha ka mga may mga edad na nga tagiya sa apartment kay restaurant niya, dutayan na gid makapasulod eh. Oh, may lang kay na talupangdan man nga daw way man tayo bisita. Duway man tayo ginapaabot nga bisita, manunis lang nga duha. Sige, na muna mga mudo, subong maghalalong gid ka mo, mga kaksyon. Ari pagid isa ho, porti ka bakal, subong action well sang, ano na ganing ang saging nga green gani, ang yellow na iya turdan, ang green na iya bulungan, do bulungan sa amon sa Bisaya, do babulungan tawag na mo ana. Basang green ha, medyo laba na black, no? Lain man ang saba, lain man ang kadisnon mo. Arang green. Kabalo ka naglagaw sa social media, nga mo ni siya kuno ang makasagang malang sa coronavirus mo. Bausos, nagpilahay bakal man saging ho. Kagang lain pa di ba si magtubo man presyo ka saging nyo daha, hindi. Way pagid sang scientific na kag buta naton na medical tawag sila ka medical information abi kag scientific nga pagtuon, research study, abi medical study, nga ina makabulong kag makakontra sa medical o kon sa coronavirus. Ang ginamuno nila nga saging nga laba na nga green, ano? Kaya kindly text me dire kung sino, turdan niya mo na yung yellow nga gamay, amo na yung nubo. Basta may nakakilala, ari may nag-text na yun, salamat gino. May ari man na, salamat gid pero hindi siya turdan, bulungan. Matang gining hambal ko kay na, balangon. Kudo sig sa mga texters to, nagamot balangon. Balangon isa sa amua dito sa kuan ba sa Kanlaon. Okay. Salamat. Basta may makabulig sa akon de, pero basang green na nga laba. May nanawag strip puno. Anyways, why na sang scientific or why sang medical explanation kag study pa na ha? Nga mo na siya ang makapugong sang coronavirus disease ni Martinion. Yes, Balangon. Nakaramo sa nag-inform sa aton Balangon, ano? Thank you so much. So, nami managyapon. Kay makapabakod managyapon sa aton nga enerhiya kag immune system. Makabulig man sa aton, actually, ang saging
amo ni kunong mani makapabakod sa aton tulan. Kag ano-ano pa. Pero basta suliton ko lang sa inyo kung sino man nagapalapta sina, ayun lang magtuod dayon ay magpati dayon ha. Kay okay man lang namin sa magkinaon kamo saging pero hindi ta magpati kay base magkaon sila kag saging kalagaw kay total kakaon sila saging hindi na sila matapikan pa sang coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang likawan naton dira ti balangon gid no. Kadamo sa naghatag sang thank you so much sa mga friends naton, yung mga viewers, yung mga listeners naton sa ilagin hatag diring information balangon no. Basta may isa pagin ka term sila mga bainalanda. Do ari responda sang dila ko pero doon di pagin mag-awas. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Sige, sa ibang nga balita mga kaksyon sa aton nga pagpangalagan. Anyways, ginbuksan tamanan to party sa saging. Kay kabula kakasadya subong sa social media party sa saging nga ini sa pagkadamo kuno ang iban kuno nag-hoarding naman sa saging. Pertik ka mo na. Anyway, sa ibang nga balita makaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental ang Christmas Festival plano nga ibulos sa nakansilar nga panaad sa Negros sini nga tuig 2020. Nagngitaan gid nga pangitaan sang alternatibo ini para lagid nga matawag naton nga hindi man masubuan ang Negrosanon sa pagkakansila balas ang panaad festival kay amuning festival sa tanan nga festivals di sa Negros mo do kalain gid bla. So may Christmas festivals lang nga plan kabay pa. Bangod sa COVID-19, sangguniang panlalawigan ang nag-closed door session subong adlaw kag mayo man nga tika nga para malikawan gid no. Mambukal Resort plano nga ipasaraman bangod sa COVID-19. Bauti nga kon kilala tong anay alkalde nga nagpahulom-hulom sa Mambukal, hindi ka lang to na magbalik. Hindi ka lang na magbalik kay ipasarang Mambukal. Dito ni siya Permi Action JM o kay may gabukal-bukal gainit daga pahulom to siya ginapakaka siguro iya nga mga kun ano dai. And Bacolod may 11 ka mga PUIs meaning persons under investigation and 410 ka mga PUMs persons under monitoring sining COVID-19 as of March 17 mga kaaksyon sining udto. Solito na ito, magambal kita PUIs of persons under investigation. Nara ni sila sa hospital gina-investigate ang ilang situation. Hindi ni sila positive sa COVID-19. Aklarohon tani para hindi ta magsalangisan. Magambal naman kita PUM sa mga persons ni under monitoring, mga pangatawo nga ara sa ila tagsa-tagsa ka mga puluyan nga home quarantine ini sila. And I understand ini mostly ni sila halin sa Metro Manila bala naglinumpat sa nagligad tong adlaw sang gindeklara ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginatawag nga community quarantine nga pag-abot sa Marso 15 sang kaagahon wala na sang biyahe pa sa eroplano, barko kag land transportation mga kaaksyon. Samtang Mayor Bing nagpatag ang paglimit sang hulag sang tawo epektibo nga pamaagi kon epektibo nga pamaagi kontra sa COVID-19. Bisan ako pabor ko. Kabalo ka once ganing malimitahan ang lakat sang tawo, ang virus hindi man makalagaw. According iya sa aton sini nga pagtuon kag aton sini pagbasa adlaw sining COVID-19 nga ini sa mga experts naton, mga doktor naton. Ang virus, and this information, ginkuha ko ni ganiya sa DOH, sa Central Office. Ang virus, wala nagalagaw sang iasidik o galingon. Ang virus nagalagaw, suno sa tao nga may ara sang virus nga makasalamuha diyang iban nga tao. So much better to stay at home. Mag-home ko, gintawag ganing nga home quarantine ka mo. Para ang virus, dira lang maglibot-libot sa imuda kung may ara kagidman. Labi na gin mga PUMs niyo. Nugay ka mo, anay black kagwa. Pay mo yung kumanas puloy anyo kay 14 días malang ina kay dira na sa mabalaan mo. After 14 days po, hindi na kamoya ka suroy-suroy kag pabalandra sa kagalingon nyo kon free na kamo sining ginakakulbaan nga COVID-19. Amo lang na kasimpleng ginayos ang gobyerno naton, hindi man nagurubudlay gid sundon na. May mga pamilya man kamo da nga pwede nyo masugo, bakal sa gwa to, ikaw lang to anay. Amo na, diri lang ko anay sa kwarto, pahimunong ko di anay. Uy, kita na dapat sang ikontra sina diri kay kon sa Tagalog pa ini
makatulong sa ating lahat. Kung sa Ilonggo, makabulig ni sa aton tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon. May caller kami diri sa Action Radio Bacolod. Dali gid lang. Pwede ko mayo sa Action Dale. Action Dale, basi baka kadto kani sa akon bisan gali lang gid Action Dale. Ara sa Action Dale, basi ga monitor sa akon subong. Ara siya. Kadto di Action Dale, ayo lang ko gamay lang gid Kaya may ara kita sang dili lang sa tubang ko. Manawag siya anay sang partis ini. Dali gid lang. Ano action ni den? Okay, sige. Kaya baro ka, may nagalagaw ng information kag nagpanawag diri sa Action Radio nga may galagaw nga balita sa Facebook. Actually, nabaton ko ni Kina nga may lockdown kuno sa Bacolod. Wala lockdown sa Bacolod. Wala sang lockdown diri. We are under gihapon sa community quarantine mga kaksyon. Community. Magambal kita community, amo ni siya ang ginatawag naton nga kung taga Bacolod ka, nga makadto ka sa piyak nga banwa kun syudad, nga hindi malang importante kag daw ka necessary man lang kadtuon mo to, hindi ka pwede ka padulong sa pihak nga lugar, mga kaksyon. Sa kaiping tanga banwa bala kag syudad sa Bacolod. Inang natawag nga community quarantine. Pwede ka diya kalagaw sa bugos nga Bacolod basta hindi ka lang PUM, person under monitoring. Pwede ka di kalibot within vicinity sa Bacolod. Amo nang natawag naton nga home quarantine. Ang kakatabo karon dito sa Metro Manila, enhanced community quarantine naman. Pensin di taniliwat kaya mo ning pirming gina problema sa mga tao, lack of information kag lack gid sang ginatawag naton balang kompleto nga kompleto nga ihibalo sining nasambit iyang mga home quarantine, mga community quarantine. Suliton kung Bacolod is now under gihapon sa home quarantine, community quarantine. Ari sa Action Dale, dali gid lang. Action Dale pong ko gamay lang gid, hindi ni partis balita mo ha. May nagalagaw abi sa Facebook Action Dale. Si Action Dale gali na assign sa Bacolod City Hall. Every day man trabaho ya sa Bacolod City Hall. May nagalagaw sa Facebook, may nanawag sa ato Action Dale nga ang Bacolod kuno i-lockdown or gin-lockdown. Action Dale, ano giblang matuod sa Bacolod subong? Amo ni nga pamangkuton ko Action Dale. Actually, Action Bray, wala siya gin-lockdown. Ginalimit lang ang movement sang mga tawo. Kung mag-ubra ka, pwede kaya kagwa sinyo sining nga balay. Kung may baklon ka nga mga necessities or needs like mga bulong, pagkaon, bugas, pwede kaya kagwa Action Bray. Kaya magamba kaya lockdown, hindi ka gagagawa sa inyo sa balay. Bali ang gobyerno, kung kinahanglan mo sa pagkaon, sila ang ma-deliver sa inyo balay. So, today, gihapon, ara kita sa community quarantine gihapon. Correct, Action Brian. Yes, wala sang lockdown, kag wala gid ka mention si Mayor sining lockdown nga ini. Correct, Action Brian. Wala ha, klaro Action Dale ha. Klaro. Yes, salamat Action Dale sa mga time. Amo lang na kay kasabad sa social media. Ang ambal kong social media is good for the good, of course. Pero kung himuon nyo bad, di malain gid ang resulta niya gasalang publiko. So wala sang lockdown sa Bacolod and wala pa man sang plano nga deklara ining lockdown sa Bacolod. Amo na nga ton gid pat-inan. Suliton ko kay inagin mention ko ang liwat. So suliton tani kadagabi kay kadamo pagid sang way ideya. Subong ang Bacolod under gihapon sa community quarantine. Pwede ka kakadto sa trabaho mo kung ang trabaho mo tos Talisay, kung trabaho ang kadtuon mo. Pwede ka man kasulod sa Bacolod kung taga Talisay ka kung trabaho ang kadtuon mo. Pero kung wala ka di sang obrahon nga maglagaw-lagaw ka man lang, hindi ka pwede kasulod sa Bacolod. Kung ikaw taga Bacolod, pwede ka gidi kalibot-libot, pwede ka kakuan, pwede ka kapamakal, pwede ka padulong sa bangko, tanan basta may pulos lang, kung way man ang pulos pahimunong. Amo nang natawag nga community quarantine. May ara pagid sa isa mo ng enhanced community quarantine. Amo na nga katabo karon dito sa Metro Manila, no? May ara na sang mga ginsirado nga mga malls na nanto sirado na mostly sa Metro Manila. Ang bukas to subong ang mga drugstore, ang mga supermarket, merkado. Amo ning bukas sa Metro Manila mga kaksyon, no? Ang trabaho, bukas man. Pero ang halos nga kalasalakyan, subong to, duway nagabiyahe, sino pa matrabaho sina. Amo na ginatawag nga enhanced community quarantine. Mas ginpasangkad pagid siya. No?
ang gintagaan tsansa nga makalakat to subong, makalibot ang mga medical team naton, PNP, tanan nga may ara sang trabaho kon COVID-19 ang paghahambalan, mga miyembro sang task force, mga ka-aksyon. Amo nang enhance ang community quarantine. Amo na nang kakatabo karon dito sa Metro Manila kag sa Luzon area, kag makabig na naton ini siya nga semi lockdown, mga ka-aksyon. Ang ikatatlo, amo ning lockdown. Maghambal kita lockdown, wala nagid. Naway nagid ang tanan nga pumuloyo, stay at home kamo. Hindi na pwede kagwa, dira lang kamo ang lugar. Ang ining like Bacolod, abi ko ni lockdown, wala ka na may makitaan nga mga salakyan nga nagalinibot. Why na may gabiyahe, why na tanan-tanan, magluwas gyapon sa mga medical team, magluwas sa PNP, magluwas sa mga otoridad, kag ang nagadulong pagkaon, labi nagid ang gobyerno, mga ka-aksyon, nga nagabulig sa mga wala pagkaon, pwede sila tagaan otoridad. Amo na nga tawag nga lockdown. And if you are taga Bacolod, nga nakalibot ka kaina, kung makitaan mo sitwasyon ta, do ka normal lang yung gyapon. Wala lang niya sang may community quarantine, gani mo. Oo, wala lang niya sang community quarantine diri sa aton. Kaya nagakatabo karon sining community quarantine nga mas sako at tutuya sa mga border sa Gwa sa Bacolod or sa border sa Bacolod kag Silay at Talisay rather, sa border sa Bago kag Bacolod, sa border sa Murcia kag Bacolod, sa border sa Abuanan kag Sumag do dira nga portion. Amo ni nga mga lugar ang busy, mga ka-aksyon. At least subong na nakuha nyo na ang punto naton. Ha? Kay pila na ka days daw may ara pagid nga wala makaideya. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, so karon sa gabi, diri sa syudad sa Bacolod may ara na sang ginatawag naton nga curfew. Sa tanan, kagabi ito curfew for minors pa lang, subong tanana, no? Tanan magaumpisa ini pag insyende ko basta magtak na alas 9 karon hasta maglas 4. Wala na sang bukas nga mga ilimnan, dapat lang kiti curfew na mo. Why na sang mga magalagaw-lagaw nga mga kabataan, labi na gid. Kag subong man, ang mga dalagko, day, wala na sang may maglagaw-lagaw subong gabi, kay pangsawayon kamo sa mga otoridad naton, mga ka-aksyon. And ini nga mga ginahimo karon sa aton gobyerno lokal, kadako inibulig sa aton nga matap na kag hindi na makalagaw pa kag baka palapta pa ining virus, mga ka-aksyon. May mga virus abi, na? May mga virus, may COVID-19. So maning ginahimo karon sa aton sining gobyerno sang pungsod Pilipinas. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. La 7:14, dungagan ko na karon mga detalye sini, diri kita na sa balita nasyonal, gamay gid lang. Kay dito sa balita nasyonal, mga ka-aksyon, ari sadya man niyo kay nagkaladakpan ining mga utod naton nga mga bintahusok. Kagabi may nadakpan nga duha ka tawo, babae kag lalaki. Ini sila ang nagbaligya sang thermal scanner, mga ka-aksyon. Kag may nakuha sila poder nga pulo gid ka bilog, pulo ka unit sang thermal scanner nga ibaligya nila tani way gili nabutang di kun tagpilang bilog. Ginpaidalom sila sa entrapment operation, so nagkaladakpan ini sila. Sa Makati, mga ka-aksyon, may 14 na ka-confirm nga COVID-19 na mga ka-aksyon, confirm. Sa Quezon City, do may 7 na sila, no? Confirm ini tanan-tanan. Kag ini sila tanan gina-check gid karon sa sining nga mga tiniyon. Sa Metro Manila gihapon, ang kamera may ara sang panibag-o nga confirm, kung di man napatay na tos kamaratos ang nigligan nga adlaw. May panibago nga confirm sa nagatrabaho ni sila dira sa may printing service kuno ho. March 5, last day niya sa trabaho. March 6 kuno nag-leave na ni siya. March 7, gindala sa ospital, dengue ang results ang iya sining pagpa-check up. Pero today, ginpalayag sang otoridad o mga doktor nga positive siya sa coronavirus. So, check na to rin kung di niya ginkuha ini. Pero atong napatay ito sang March 15 sang kagahon daw, isa na sila ka-opisina eh. Amo na karon maka-aksyon ang panibag-o, no? And, ari pagido, ang ibang balita, si House Deputy Minority Leader, Bayan Muna, Representative gamo si Carlos Zarate,
nagapangabay sa gobyerno nga dapat balanse ang paghatag sang gatawag naton bulig kag declaration sining gakatabo karon sa aton dispungsod Pilipinas. Nagaayo malang ini siya, no? Labi na gid sa Luzon ining enhanced community quarantine. Nagaayo malang si Sarate nga dapat tutukan man sa gobyerno ang food assistance mismo kag tadlungon ang mekanismo sa paghatag sini. Dapat may tagya 10K kuno kada kung sino hatagan sini pamilya or individual kag makabulig ini kag hindi dapat kuno suno kay Sarate hindi 13-month pay ang sagi ka hambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga ihatag sa mga empleyado kundi bulig halin sa gobyerno nga tag 10,000. Tisa mo sa nga panahon doon di pagidman nato niya maura-ura kay subong sa stage naton ang ginahimo sa gobyerno kung paano anay tapnaon ang coronavirus. So ini gurong mga bulig-bulig assistance guro ti ara giman ni intra giman ni pero mas naka-focus subong kung paano buligan kag matapna ining coronavirus. Okay, pero ang hambal sang dule diri nga may ara sang 1.3 billion pesos nga ipundo sila nga ipanagtag ini sa 250,000 nga mga na-displace nga mga tao labin sa mga trabaho. 180 million pesos emergency employment program halin sa duli ina sa nahambal ko na mga na-displace dira mga under privileged workers kag mga 16,000 ka mga informal settlers o kon sectors mga kaksyon suno sa duli. At may mga tikang ginahimo ang gobyerno, stop criticizing lang taanay, mag-unite kita mag-action to help kung paano tani palayason kag dulaon si coronavirus. Sa balita, sa aksyon. And Aryo, nalipay man ko subong adlaw sa nabasahan ko action an nga si Vice President Leni Robredo nakatipon sang pondo nga 17 milyones pesos. Ini ibakal niya sang personal nga protective equipment para sa mga frontliners naton sa mga hospitals, sa mga frontliners naton mga doktor, ang mga nurses naton, PNP, kung ano pa dang sin o pa rin. Shit, email ka mga protective gears gani ang i-provide niya na. Timayo, amo niya, Vice President, ang ginapangita ta, ining nasambit iya nga pagbulig sa paggiho actions, hindi kay pagbukas ang bakbata kag mag-criticize sa ginahimo sa gobyerno. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Last 7:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Lambuton ta sini matinion si Congressman Greg Gasataya. Because tonight, breaking news, ginadeklara ni Presidente Rodrigo Duterte na ang pungsod Pilipinas under na Action Henry sa state of calamity. Kag ini ang magalawig iya sa sulod sang 6 kabulan. So kung maghambal kita sa ginatawag nga state of calamity mga kaksyon, meaning ang aton siring gobyerno, lokal, nasyonal, pwede na makausar sang ila sini mga pundo para mabulig naton kung paano awayon ang coronavirus. Pero sa dugang information kapag paathag sini, we have on the line. Online sa Firing Line. We have on the line, Lone District Congressman Greg Gasataya. Sir, good evening. Action Bray, mayong gabi si mo mayong gabi sa aton ka mga tagpalamat dito sa Sudan. Yes, bisan daw nagakahangawa kita kong sa sining situation so pero good evening lang gyapon nako nga ang aton sining palibot diri dapat ara lang kita gyapon sa kalmante ano. Anyways Yes, kong nagdeklara si Presidente Rodrigo Duterte sa ginatawag nga ang Pilipinas within 6 months under state of calamity. Naka-explicar ko gamay but anong ginang pinaka-point sini gilayon kong sini nga sitwasyon? Well, Action Bray, no? Ang ining mando maging pagwa ni Presidente Duterte is ginpaidalom not just ang NCR, kundi ang bilugid nga Pilipinas sa state of calamity for a period of 6 months, Action Bray, or unless earlier revoked, no? Meaning kung maayo naman ang sitwasyon, tas kaluyan matap na ang COVID-19, then that would be enough basis and reason na pwede na nga ma-repeal ang ining panaog na mando for under state of calamity. So 6 months is Action Bray. Ang epekto sini is that pwede na magamit
sang pungsod ang national government as well as ang tatanan ng mga LGUs, no? Ayun. Be it banwa, syudad, or munisipyo, probinsya, pwede na sila kag ang barangay man at the same time, pwede na nila magamit ang ila sining mga disaster preparedness funds or calamity funds for that matter para i-kontra sa COVID-19, no? Kasi ang the only way lang ang makagamit ka sang disaster funds or calamity funds for that matter is kung may ara sang declaration, no? Barangay level, on the nga aprobahan sang local, at the same time local or syudad, banwa, or ang probinsya. But in this case, because this is already an order coming from the President kay Paidalom sa state of calamity ng Binuga Pungsod, pwede na ma-utilize ang pundo, no, gamiton for anuman nga pamaagi para kabulig sa pumuluyo sa pagkatubang sa sining crisis action. But at the same time, ginbanduan man ang tanan nga katapo sang Philippine National Police at ng mga law enforcement agencies kag ang AFP nga mag-assister, no, sa aton sining gobyerno sa pag-ensure sang safety sa aton sining pumuluyo action plan. So meaning sir, pwede magamit ang funds guro may specific di guro nga dapat amo lang gining gamitan sini kay base sir ang iban baklon balang hindi man lang naka-inline diri sa coronavirus disease nga ginaaway ta subong sir amo sina. Well, usually may kuan siya, may allowable nga ma-use for the disaster funds. So number one, ang pag-purchase ng PPE o ng personal protective equipment, yung mga mask, mga kung ano pa dira mga pagkabutang, no? Mga boots nila, gadgets, gloves, or thermal scanner or whatever dira na magamit. At the same time, pwede na siya ma-utilize man sa pag-assister sa mga madislokar natin ng mga kauturan. No? Kasi ang sitwasyon hindi normal action by. But hindi siya pwede magamit sa ipatindog mo building or ikuan mo dalan. Hindi siya pwede. Because this is only the disaster funds can only be used solely on COVID-19 na mga programa. So meaning Vice Kong pwede na diri ya mabuligan ang aring una ang na home quarantine, of course mga 14 days nga hindi siya katrabaho. Ikaduha diri ang mga na-display sa ton nga mga utod nga inabalang way na gid palangitan-an subong kiti bawal kay maglibot gid sa particular nga lugar kay base latnan ka sining COVID-19 ba Kong? Yes, Action Brian. No? So muna siyang tinutuyo, no? Solely gid number one gid is for prevention, no? Nga pagagamiton sa aton sining mga LGUs ang ilang disaster. Magamo sini ko may mga bidding pa ni or they can use ora mismo sang funds sang barangay or LGUs or ano nga situation? I think may guidelines kina siya Action Brian. No? May proseso ginasunod man ang mga LGUs, no? I think ang tanan nga mga LGUs siya kabalo na sang procedure when it comes sa pag-utilize ang disaster fund. Basta tanan na should be in accordance sa gyapon sa guidelines or policies sa gobyerno sa pag-utilize ng disaster funds. So sa mo sini nga situation by sa pagdeklara ni Presidente Rodrigo Duterte dako nga porsyento nga mas maaway paginaton ining coronavirus nga hindi na ta maglawig pa sa pila ka bulan Vice ano? Well, Action Bray, isa ka butang gid na makabuligid, no? Kasi ang mando ni Presidente kahapon was down the line, no? Pati nga aton nga mga barangays, no? Ang kabalo na makita nga aton barangay, hindi maniway man sila yung pundo nga pwede ma-utilize sa pagbulig sa mga kauturan naton. Kasi ang wala nila forcing nga matabo Action Bray, but there is a certain percentage sa barangay funds nga amo ng disaster preparedness nga pundo. So they can already use it Action Bright. Ay, at least nahibal-an naton kag subong nga gabi ang aton sini may bigro ang mga LGUs nagaplastar na kung anong himuon buwas nga adlaw angot sini Kong ano. Sa imo sini nga office subong Kong diri sa Bacolod I know nga may diya ka na halos ga kalatabo di subong. Anong imo ya Kong sa opisina subong nga ginahigihom man para sa Bacolod non Kong? Well,
number one, nag-istorya ako kay DOH Regional Director Municipio, no? Discuss namon kay Action Bray ang pila ka mga dapat na himuon naton, no? Number one, kabalo kita nga diri sa aton sa Bacolod, mayroon shortage ang PPE sa mga thermal scanner. So pagtawag ko kay RD Convocar, ginpamangkot ko siya kung may ara sang manukabot ng mga gamit coming from the national government. So, ang masubo is nagpa-schedule sila bidding sa nagligat para ipamakal tani ni sa mga PPEs or personal protective equipment. But wala may lag-intra sa bidding. Kay, I don't know, possibly ba si Y supply or whatever, tukod sa shortage, no? Natikbalo kita, bilog kakalibutan, kinanglanon sini. So, they have funds, according to her, kayina, may pundo ang regional office ng Department of Health at wala, may nagpasakop sa patigan nila nga bidding. So, nag-ayo ko siya na mas pwede siya makakoordinate sa central office, no? So, according kay RD Convocar kayina, what she will do is kasi may schedule ang military plane na magkuha sa mga samples sa kaprobinsyanan. So, diri sa aton sa Region 6, I think every Tuesday and Thursday ang schedule na magkuha sa mga sample nga dalon dito for testing. So, magpabalik, ipangabayon niya lang ng mga military plane niya kung pwede, makapakuha supplies from the central office para man nga mapapanaog diri sa region. Kaya mo ning concern gid subong no? Kakulang sa supply kay tungod iwat-iwat gid sa aton sa Bacolod Action Bray, iwat-iwat gid kayo ini nga mga kinahanglanon. Yes, aminado maganaton PNP not only for Bacolod around Negros nga daw ang thermal scanner nila isa duha ka bilog daw sila pang namukmukan balasang medyo mahinay gid syempre aminado sila nga kulang gid man kong mao nga situation naton subong. Yes, kaya kung may baligya, why gid na problema Action Bray. I'm sure damo sa aton nga mga kauturan na mga private persons are willing nga magbulig, but it's just nga why kagid baklan Action Bray. May problema, why gid iwat-iwat gid kayo ini mga masks, PPEs kag thermal scanner nga makabulig tani in terms ng mapahagan-hagan lang pag sulod sa aton nga mga kauturan diri sa Bacolod. Okay. Sa Bacolod din subong may nagalo reklamo paginman kong nga muna kuno nga gin kwan kita community quarantine. Pero sa iba paglantaw kung the best na ni katama ginhimo ano? Kuya, po di 100% sa desisyon ni Mayor Bing nga ipaidalom ang syudad sa Bacolod na general community quarantine. No? I think this is the best thing that we can do. Kaya prevention, git Action Bray. No? Wala kita may memo, di mo na niya mahapan ang ining sitwasyon. Kundi dapat mulurigan isang tanan-tanan. No? Muna blang malo kita ti kadamo sa sakripisyo ang iban pangabuhi nga ila kalanon sa aga pangitaon pa no may mga rebidyo general kay chiti kita tanan but bro ang pinaka-importante gid subong buhi kita Action Bray no ang pinaka-importante gid and I think the mayor did the right thing. Mayor Bing did the right thing sa pagbutang sa syudad sa Bacolod sa idalom sang general community quarantine kati kabudlay kung hindi mo pagpamuni Action Bray ang lakton balang ginatawag kung matap na, di mapungga na, delikado kayo. Mas dako pangaton problema. Sa dason, guro, maybe guro, kung atong pasar mo to bala sa house, to bala nga additional nga mga beds diri sa aton, kung mo tong dako nga bulig pagintani ko nanugin man kong, ano? Galing ko ay pagito matigayon pa. Ini pa lang a year ang schedule Action Bray. But in fairness, ilan ni Dr. Delon, nasaludar kita sa Corazon Locsin sa tanan sa ila efforts. As well as sa tatanan man nga mga frontliners naton, men in uniform, mga volunteers, mga health personnel, doctors, nurses, tanan nga nagabuligay ga saludar kita sa ila Action Bray. Ari akong kay concern naman halos sa Bacolod noon sa imo, kay taga Bacolod ka, ara kaga duty ya sa Kamara. May isa na to nga napatay dito ng empleyado today. May aras ang isa nga nagpositive pagidya sa coronavirus nga ini sa printing services ni sila kuno. Kung ano din nga area man, malayo man ini sa imo nga office. Tanong sitwasyon sinikong man? Well, ang Congress or ang House Action Bray pilan sa hektarya, malapad-lapad ni siya ka-ayo. And ang mga offices layuanay ni siya. No? Ang sa amon, sa mga
miyembro sang kamara, kami sa tunga, no, plenary rather sa tunga. And then may mga damot ang mga offices sa GWA, no. Although ang House for the past 3 weeks ga-insure na yan sang safety action, Bri. Pagsulod ka sa house, may as well as 3 weeks ago thermal scanner na. I No? see. So grabe ang stringent ang measures wala gani kinamustahan may mga tao dito. Observe sang social distance, no. Nga palayo gid sa isa ka gisaway kamustahan ay way beso-beso. I see. Kasi dapat mas may ang isa ka gisa proteger man sang ilay kayong lawas. But so far, inisado atong si Brandon, layo utos lang yung area. We were informed by the Secretary General sa House na ato siya has been going out in and out of the hospital since last year. So may masakit na siya last year pa kagating doon nag-undergo bala ano ko nga surgery ito. So in and out siya sa hospital action, Brian. Ining isa nga nag-positive sa buong March 5 ang pinaka-last day of duty niya. March 14 nag-end ang inyo sir nga session, di ba? So that time ara ka pa nito sa area Kong? March 14 na rin ako sa Bacolod, Action Brian. Nag-abot ko diri Thursday. No? Nakapuli ko yung last Thursday. But since nagpagwa si Mayor sang executive order, ano lang kita supply, no? Para at least makita-observar, makita-sunod kita sa mando sang syudad. Sige, Kong, ang imoliwat nga panugyan sa Bacolod noon, aside from Mayor Bing at tinagahingyo sa publiko, the congressman, labi na gid nga may ara natas ang curfew, not only for minors, kundi halos taran-taran na subong nga gabi ma-start ini. Kong, go ahead. Well, siguro, kita action, Brian, number one, nag-apilar kita sa tanan. Kabalo kita nga we are living in a situation, we are living, kapangabuhi kita sa isa ka crisis, no? Health crisis. At the same time, mata-mata batyag ang iban sa problema sa ekonomiya. That is why nga nagtawagan ko kay Regional Director sang Dole, kay Ina, RD Cyril Ticao, ginayo ko siya kung ano ang pwedeng mahatag sa national government para sa ato nga makauturan bala nga naapektuhan, no, ang mga nagaulog para sa airport, sa mga puerto, ang mga kauturan nga way na nagasululod sa opisina, tanan-tanan nga naapektuhan because of this. No? So I asked him na kung pwede ma-follow up niya ang pundo nga gin-request natin for Bacolod City para makapatuman sang maka-assister ang Dole, kag national government para sa makauturan natin diri sa Bacolod. Siguro action Bryce kaya ko nakikita. Apil lang kita, no, sa tanan natin makauturan, no, hindi ta paglaw-glawgan ang ining COVID-19. No? Hindi hindi ta pag-i-underestimate ni. Wala sang as of now, wala pa sang wala pa sang vaccine, no? Wala pa sang bulong. So pinaka-importante gid siguro kung wala man lang kita ulubrahon gid nga importante nga a matter of very urgent gid mas maayo nga magtiner lang kita nay sa aton sini nga mga puluyan para at least malikawan ang laton sa GWA, no? So sa mga kauturan tati kabalo kita kahapon sa pagpatuman damo sang reklamo so so forth, but I hope na hangpon tali nila ang tinutuyo ni Mayor Bing na ma-proteksyonan ang syudad sa Bacolod. So kinahanglan gid ang pag-itsindi pag-angop sang tatanan kag kooperasyon. Yes, palagas ko lang, Kong, if in case the Dole mag-grant sang imo sining hangyo, your office, your good office, isa sa mga monitor kag magpangita sining mga utod tanga daw problema gid sa subong mga ini mga remedyo general kag iban pa, Kong. Yes, Action Bri, commitment kay na ni Kwan, ni RD Cyril Ticao sa aton. Ma-coordinate siya sa aton as soon as ang funds are available. Kung ang ako siya, balsayangan ko dapat urgent gini siya, no? Kaya di pa nini mapag-awikan pa. Kaya ang mga kauturan ta nga remedyo general kadadlaw kapakita sila sa palang buyan. With that, Kong, Greg Asataya, sir, may mga salamat kon madam, mga salamat may gabi kag mabuhay ka, sir. Salamat, Action Bri. Salamat sa inyo sa Action Radio. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi, Kong. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, mga ka-aksyon. Long this week, Congressman Greg Asataya, gikan sa House of Representatives. Ang calamity fund tungo naging pamangkot ta. I'm sorry, Brad, may nag-text ako ni Ngagaw about loans ang calamity. Basta hindi siya depende, maybe guro na Brad sa imo sa company, ano?
Depende na mo, no? So, ang calamity, so dito na ton, once nga nagdeklara ang isa ka city, municipality, barangay, subong niya, kuha na nimo, nation na niya, no? Ang nagdeklara si ni Presidente Rodrigo Duterte. So, no need ng declaration man sa mga LGUs na ton, ora mismo pwede nyo na magamit ang mga funds so dira sa pagbakal sa dapat PPE lang gid, ini mga protective lang gid, nga mga gear sa lawas, labi na gid sa mga frontliners na ton. And pwede nyo man magamit ini panghatag pagkaon sa mga way nagid katrabaho, way nagid na bakal ang negosyo manuglibod kataho dira, manuglibod ka saging, nagabaligya sang ultimo nga uli nga kon nga ano nga sitwasyon isda nga way na sila nabaklan, way na naglibot bangod sa kadlok sang COVID. So pwede nyo gid gamiton ini para makaalibantar man sila, no, nakalibantar. Sa to nagakulumuron kahapon nga nagakriticize sa pagpalayag nga base anong ipakaon ni sa way na gid nakalibot kiti may COVID-19. Ti subong nasabat ng isyu nga ginakumon nyo arena na the barangay pwede na gani maka-provide sang kinanglanon sa mga tao kung may identify dira or na-identify dira nga kinanglan niya na bulig ka rin sa gobyerno. Lista na saragan kita teran-teran ka gobyerno hambal kugid mo nga kagabi nga kung ginapangita nato ng bulig sa gobyerno kung pagkaon pareho lang ni sa ginatawag naton linog kag baha bla alangan nga gabaha subong may magwa din nga pagkaon syempre i-process para kag paano i-plaster teran-teran ti kay na amat-amat na so ari patagyapon sa kasagsagan sa pag-away sining coronavirus. So gin-amat-amat deklara kung ano man nga mga declaration to use our money si arina ang kwarta sa gobyerno ipagwa na para buligan kita teran-teran. So why naguro sang time kag naguro way naguro sang reason behind pa nga sagi kita kakumod pa mag-upod kita kag kontrahon tani let us fight tanan hindi kay sagi kita kakumod pa. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Regarding ya sa Kwan, partiya sa kay Congressman Greg Gasataya, ti syempre dito sa House of Representative ini siya. So far ti Kwan na. Why na to siya tabuan may bigro sang may nagkala positive niyo. Kaya gambalya 5 hektarya na yung House of Representative mo. Ti ba sila yung man opisina niya, ti mayo man, no? Kay mabudlay na. Last 38 Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Pagbalik naton karon check naton patrol. Kumusta ang taring Bacolod? Ang mga borders tari sako pagyapon, may nagapila pagyapon nadungaga na aton nga thermal scanner. Kay kabalo ka si Kong Greg gani nag-ayo na to kay Convocar ho sa DOH sa Region 6 mga kaksyon. Way gali may nag-participate sa bidding gani. Amaning bodlay ko kisa sa gobyerno mo in times of calamity mabiding timo ya, tindo malugawan gid kana kaya manog pabiding to way man tuga na mag-intra na langan nga nagaaway nata sa virus nga panago man to sila gro mabiding pasla ya. So in short, wala gid sang preparation. Galing kiti way kuani mo ni, kalamidan mo, kalit bala nga pag-igo sa aton sa kalibutan nga ini. So dito ginubos na gurong mga thermal scanner sa iban nga pungsod gi mas lala pag itong situation nila. Diri sa ato nagkalaubos man, nagpalambaanay baka labi na gid kon private iya nga entity iya nga way sang biding-biding pwede ya kapagwa kwartas kaha kag bakal dayon ti kundi pauna-una lang bakal. Ting gobyerno yagi mo pa na yan sa mga biding-biding daya kag ayo ka pa kon sinong mahal sinong brato di tigo ka lang niya matapos bidding da ang mga thermal scanner na ubos na bakal. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Amo na nga sitwasyon. Anyways, maka-aksyon aside from that, check naman karon mga balita gikan Kapitolyo Provincial kag sa Kuara, kag sa syudad sa Bacolod. Again, happy kita sa Negros kag Bacolod that until today, since sa napatungan may sinimana, negative gyapon action hands sa COVID-19. So manang isa nga pasalamatan ginaton nga negative kita diri may mga PUIs ginman mo persons under investigation ara sa hospital pero we are hoping and praying mga kaksyon ngayon sila ang mag-negative gidlang. Last 7:40 pagbalik nato na dugang pa ang mga balita karon sa aton sa pagpangalagad bat ang unang bulyada dulong sa aton sang Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule ini mga kapsula nga mas makabulig man sa aton kagalingon kay nagabulig man nga mapabakod ang aton enerhiya. Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule aradal sa mga butika. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play
nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate
the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Mapugnaw nga hangin nagadap
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:53 na. Ginaendorso taman sa inyo ang DTX 500 mga kaksyon. Nagapanubo ini sang level sa inyo sining sugar. Kamaring kausa sang diabetes pila kadlaw ang DTX o kunang nasambit iya nga sugar. So makabulig ba ni siya sa kuana kompleto man ni sa management liver detox ang DTX 500 plus pagid sa iban nga gusto niya nga buligan dira sa imo sining lawas mga kaksyon. Patinin nyo lang DTX 500. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. 7:54 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Manamiyaw kita na sa mga utod ta kay daw pila na kagabi balang why not to ninis la mabukkaran inyindihan man la sitwasyon tabangod sining COVID-19. Mayong gabi lang sa kay Precioso Ana Lomi Rico. Salamat gid no. Jamari por Mentira. Good evening, Action Brian. Monitor lang ko no si Jenny Perez sang Binalbagan. Si Babski Bams Gonzaga. Hamalya Lakatan. Sige. Si Chelsea Virtuoso. Salamat. Si John Matiliano. Action Brian, good evening. Amo gani na ang number 1 nga virus. Alright. Darigid lang. Dinatuman. Yung kadula ho. Araman si Iraj Servisa Diaz. Yellow Laba Lakatan. Sa saging ni Kayna. Ino Novea, salamat man monitor sa kanlaon. Madam Elizabeth Malakagamala. Jonarin Advincula, salamat. JJ Gozon. Araman si Borza Gom. Saging lang pala ang katapat. Hallelujah. Hindi pa gani sure gid Okay, wala na siyang medical study pa, no? Si Vicky Zamora Fuentes. Good evening, Action Brian, watching live, Singapore. Heaven. Si JJ Pabilio, no? Nag-monitor sa buong sa Tagiga, parang ghost town pagabi. Tuod ka. Grabe, no? Bernardo Barnido. Nga ang iban, Action Brian, nag-rally pa para sa ano na ilarally. Amo nang budlay. BJ Prado Banjola, nag-monitor man. Okay, the classmate ko niya, no?
Si John Matiliano, Action Bright, good evening. Para sa ako, isa pagid nga virus nga daw hindi man matap na ang virus nga fake news. Labi na gid nga kadasagin maglaptas ang social media. Pati saging ilayay palapta nga bulong may coronavirus kuno. O, una pa sila palapta sang lockdown nga ang Bacolod. Tapos kung tani, ano man nagalapta nga fake news, sure kaman tani nga tuod ang i-post mo. Nan, gusto gid na. Dito mag-ubra-ubra gid sang posting ta kay makatuga pag sang panic sa publiko mo. Okay, salamat gid. Sa sitio Solomdosa. Dijen Jonah, Mariosep wala kwarta Bacolod para sa lockdown. Angie Talasuna, Sir Brian, kami to ang ginatawagan niyo ginha nga may anak nga na-appeal sa stranded sa Clark. Di kumusta? Nakakuha na ka mo? Guwa na? Kapuli na? Si Kim Rosalina, good evening, Action Brian, listening from Tangob, diri gani sa Amon, may gapang chismis nga may affected ko nga kano, 30 gig bilog, as pagkadamo naman ang kano na. Kay lilit ba lang ang mga baaw? Kulang sa ibaloy, kulang sa kwan. Si Anjet sa Luna, unsay update bahin sa among problema, sir, nga gisandig namo ninyo nga matabangan mi maghangyo sa mga opisyal sa Bacolod. Bia Jonathan, Roxanne Inderes, good evening po, Sir Brian. I'm here para niyaki. Kulong po kami dito sa bahay dahil delikado pa po dito. But always pray na walang virus na yan. Pakigreet lang family Inderes sa Barangay Tadlong. Salamat. Sige, last 7:57. I-check ko na ba yung ginaayo sa akon, this action Marlon na nahan ka-action na anana. I-check ko ba ang kwan, kining nga naka-standby sa Clark mga ka-action. Kung ang nagabulig actually sila ni the governor of Negros Occidental, Jose Eugenio Lacson, naga-contact to kay na sa Philippine Coast Guard. Angot sila kung paano kamo nga mapapauli diri sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. I-check ta na karon basi may ideya diri sa Action Marlon na Henabia or balikan ta karon ang Philippine Coast Guard to check sini kung ano na ni, no? Kay nabatian ko ginis interview with Action Artay Hupon kinisang aga or kinasang odto sa Action BBB ang PCG Philippine Coast Guard angot sini, no? Kung may nahimo na bla, may alternative na bla nga may barko nga pwede sila kuhaon to sa Clark mga kaksyon na stranded sila way makapulit diri sa Negros Occidental. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Ang report Action Marlon ni Nabia ni may connection ini sa pagkansila sang Panahad Festival nga meron sang alternatibo subong nga ginahimo ang aton sini gobyerno probinsya. Muning himon kuno nga Christmas naman no, sa Christmas kuno sa Disyembre. May lang gid no? Nga may mga tika nga ginahimo pagid para at least maumpawan mga aton sini blang nga kahidlaw sang Panahad Festival. Kagang iba niya diri nga balita ang ining balita mga kaksyon nga ining bangod sa COVID-19 sa guniang panalawigan nag-close door kay na sa sesyon kag Mambukal Resort plano man nga ipasira bangod sining COVID-19 pwede gid na. Temporaryo malang ini mga kaksyon. Capital Reports. Action Mar, may gabi. Aksyon na baray inang pasahero sa bahin sang Pampanga 88 na silak bilog. 88 ina sila naghingyo na sila kahapon pa sa bulig sa kay Governor Bong Lacson. So ang natabo nga si Governor Lacson nagpadala na sang letter request address sa Civil Aviation Authority of the Philippines o kung kaap nga kung pwede panagutan ini mga Negrosanon nga makasakay sa eroplano particular Philippine Airlines nga makapuli diri sa Negros Occidental. Ang problema way pasang sabat sabayan sang kaap akson Bray. Pampanga na siya diri sa Negros Occidental may taga Pampanga man nga di. May taga Clark man nga ari di. Mapuli man. Mapuli man to sa ila. Nga tubtub subong way man makasakay sa eroplano kay way man sang sabat pa sa letter request ni Governor Lacson. Ama na problema. Sulat-tulaton talaga na kay naga-monitor sila sa aton subong ginatingwaan gali na sa amon nga opisyal diri sa aton nga opisyal yes. Sa Negros Occidental galing ang kaap
hindi man, ano to, kaap, no? Civil Aviation Authority of the Philippines. Doon hindi po ay pamanggid sa response subong. Yes, kay ang kapagsumbray sa kay Governor Lacson amo na magkamando sa airline company mo. Yes, kasi sila na may poder sa pagpalupada. Siguro ang pagpati ni Governor Lacson bangod sang senaryo o sitwasyon subong nga halos tanan sako. Yes. Amo na nga way pa sang response sa sulat nga ginpadala niya. Kag isa pa may guidelines sa aton presidente mo. Hindi ka basta-basta makapalupad nga ti may EO nga ginapapanaog ang presidente sa Pilipinas, Action Bar. Correct. Oh. So, tubtubwas, wala to ni Governor Lacson ang sabat sang sading kaap kay sa iya man ipadala mo kay mati halin sa iya ang sulat kon letter request. Kaya pa hindi ko guro na o sa akon pangangop lang, kaap guro, malisensya man na to sa central office nila, and the central office, mahingyo man na to kay Presidente Rodrigo Duterte nga, sir, pwede ni naton ibiyahe sila. Oh, amo nang medyo madugayan gid. Amo nang laban-laban nga matabo action balay kay halos tanan hambal ni Governor Lacson apektado. No? So natong tara boss sa kabasi mayara sang positibo nga development ang inang problema. Kag isa pa hindi lang silang stranded, Action Mar. Damo stranded. Yes. Damo gid. Correct. Sa Luanta, panaad sa Negros Festival ti kanselado na gid. Pero ang pundo nga ginpain para dira ara man gihapon hambal ni Governor Lacson, laban-laban nga kung matigayon ining ginaplano nga Christmas Festival. Ti magsiling kada Christmas Festival tibut matupa gina sa bulan sa Disyembre. Yes. Kaya di man pwede ang sumbray nga butang mo sa Nobyembre, All Saints Day na iya. Gusto. Kag All Souls Day. So Disyembre gina matupa. May mga Christmas Festival nga ginapatayon sa ibang nga lugar, masami gina patayaw nilang highlights sa December 25 mismo. So Christmas Festival na laban-laban dira man na sa Panaad. Di kay Panaad gina-renovate subong mo. Ang purpose sa renovation sa Panaad is Panaad sa Negros Festival kag palabuton nga palarong palaluwigan kag palarong pambansa. Ti bisan gani kon example bi mangin successful ni bing Christmas Panaad, Panaad ano to? Christmas Festival. Pwede na nahimuon kada Disyembre, way labot sa Panaad. Pagid kiti pero kalain pagid nga feast action man mo. Oo, ti laban-laban nagsumbray ko sa Panaad hubaton, pwede na tawgon nga Christmas Festival sa Panaad. Pwede man. Para nga ang espiritu sa Panaad aragapon. Yes, Christmas Village abi. Oo. Damo sina no. Ti lapad-lapad mo ang pinakalapad ang sumbray nga venue is Panaad mo. So kada banwa kag syudad mabutang dabi sa mga manami nga mga Christmas tree abi. Yes. Oh, hindi do kalain pagid na. Oo, Santa Claus. Mo nang makita na da. So, at least may I'm sorry, Exxon Mar, may lagawan ang Bacolod noon kag Negrusanon kag diri sa aton daw sildam naton makita na nang amo sa mo. Yes. Oo, duway na may subong. Para magkahambal man sa ulin Negrusanon nga bisan na postpone ang Panaad, pero mayara kita sang daw Panaad man nga nagtupa lang galing sa bulan sa Disyembre. Kag nagaililinggat iniya kay may mga Christmas lights. Sige. Walang galing niya Panaad, alin ay Panaad guro eh. Way lang anay. Pwede man linay sang Pasko. Pero nami na kay ti kan anay mangyapon lagaw ka muna, kaon sa pamilya. Siya magyapon. Kag daw lain nga spirit sa manya lain sa Panaad nga feast tagid to ya iniya Paskwa niya. Song preparasyon naguntat subong. Ang pundo nga ginpain para sa Panaad ara yagapon. Laban-laban kung madesisyonan nila in ang Christmas Festival, pero depende pag sumbray hambal ni Governor Lacson na kay basi magtupang bulan sa Disyembre bala or Nobyembre nga mo manigyapon ang senaryo mo manigyapon dalagan ni coronavirus di laban-laban di na madayon ang plano nga Christmas Festival. Plano lang gid anay sa subong. Do alternatibo lang gid nila nga ti kon di ta matigayon subong amo ni himuon ta dayon. Yes. Pero kon the same ang gyapon sining COVID nga ini, ati way lang gyapon anay. Tingog ni Governor Bong Lacson. You know, it can still be used, but of course, the planning now has stopped. Like the jingle and everything, that can still be used for future Panaad. And that's a Christmas festival. So we hope that by then, the threat of COVID-19 has been resolved. So yes, we can think of other festivals as long as the conditions will allow. Ibang nga balita, may pagkaala, lockdown man na. Galing kay daw
daw gamay-gamay lagi kita mga lockdown. Nga Kay nasa session sa Sanggo ni ang Palaluwigan, pero hindi lockdown niya, kundi closed door session. Sila-sila lang. Limitado mga tao nga nakasulod. Wa gin patigayon sa session hall, kundi ginhiwat ini sa opisina sang Vice Governor. Dito lang sila. Kundi ang may arad na lamisa ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, dira sa nagpungko bilang presiding officer, may ara sa lamisa nga dako sa tubang ya kami mga plungkuan sa palibot. Dira man nagpungko ang mga board member way gan iya nakasuksok sa sang barong bla. Do ka casual lang. Do ka casual lang listoryahan na gin talakay lang ang agenda action bray. Bangod nga closed door session. Why sang damo nga mga technical assistant? Why? Why? Kag ang mga... Do ko lang do kape-kape style lang gano'n, no? Oo, last dos kaya na nagumpisa. Why sang makasulod nga bisita nga ang purpose nga bulig? Why? Sirado anay ang portahan dari sa lobby mo. Saka kada sa Capitol sa hagdanan, liko ka walas lobby, ang mabungguan mo nga kristal nga portahan sirado na mayara ka na tulak close. Okay. Dito ko naman mag-agi sabayan sa shortcut sa Vice Governor's Office, close man. Ati preparasyon gyapon pangandam gyapon action mar. Hindi sila perfect ang nagtambong. Kulang. Kaya ang iba nagsunbray waigid makatigayon bangod sang community quarantine nga dapat tigayon or checkpoint. Why sila nagsinggitan? How? Labi na mga layo-layo. Pero damo man sila, 11 slak bilog, board member. Tatlo lang way. Tatlo. Apat ang way makatigayon. So may quorum gapon. Kaya kung 7 lang sila, way quorum Pero sobra sa 8 Nagsunod giguro sa thermal scanning mo. Oo. Kung way ka nagsunod, yan makahingabot ka na kay biyaan mo malang na iya. Oo. Yung isa kay inas importante nga na-aproba ng Action Bray, 117.5 million pesos supplemental budget number 2. Para sa ano? Governor's Office, Operations ng Governor's Office, Engineer, Provincial Planning, kadamo lang Action Bray. Kag isa tong highlight gid. Angon niya po sa COVID-19, ang pag-hire sang 30 ka mga nurse 1. Dugangan nurse dar sa may sila hospital. So, swelduhan sila. Kontrata nila April to December. So, swelduhan. Do ka do ka job order. Job order. Until December sila. Until may nag-apply man? Kung na-applikan sa subay, damo. Kay COVID-19. Damo na nag-apply. Basi mambas na bato noon lang tadi may COVID-19 pang sagang damo man. Pero depende man nagsunbray sa ilang sportist ni. Kaya ang mga gaamuma or manag-amuma pa lang sa mga pasyente angot sa nasuspitsuhan COVID-19, ginhanas sila sa Mayo. Dapat lang. Oo. Mga old guro ang ato natudaan. Yes, may mga nurses sa sumbraya doktor ang pangwa dito sa Calatrava, Escalante, San Carlos. Inaman nagdugay na bala kami mga specialty. Yes. Amo na silang gin-pang-hire, gin-silo diri. Hindi man basta-basta ni nga ipasalang mo ng bagong saltada. So laban-laban ang sumbraya ng 30 nga iga-hire ni mga baguhan ni mga hubines. Bagong graduate. Mag-assist lang. Bulig-bulig na anay. Oo. Para nga ang ginkwa to nga may ibalo niya damo na nabalaan nga nurse, dira naman sa selo sa mas dako-dako nga obligasyon. Correct na. At least matapos ning COVID na may itika lang kamo kabahin kami sang away sang COVID na muna bla no. Yes. Kinahanglan ang sobra ila sa nga bulig sa mo kay sila ning front line nergid. Gani no. Ang ibang gani sa mga pangita volunteers mo. Oo. So makabulan basta may ideya lang sa medical bla. Yes. Oo, namo sila. So siluan ko naman mambukal daw masubo man ang sumbray nga balita ni. Kay kon magsigisigi ning epekto sang COVID-19 nabatsaga na subong mo sa mambukal. Kay kaperdihan ang sumbray sa mambukal lapit 1 million pesos. Grabe no. Nga kung tani ganaro nila ti bagod bang sa ning COVID-19 nagjutay ang nagbisita sa Mamukal Resort. Anong COVID-19 daw 2 weeks pa man lang. 1 million. Ti amo nang kaperdihan. Grabe no. Amo na kaperdihan ang sumaray 900,000 pesos to be exact yan mo no kay na ni Governor Lacson. Ginaistorya niya ang pamuno sang Mambukal nga si Miss Halandone. Sila nga obserbahan mo anay sini nga si Mana. Next week istorya ng taliwat. Anong plastada to sige ang pagdutay sang
mga nagabisita. Kaya magsige-sige, white at choice, pasirat na temporaryong operasyon. Okay. I-close temporary operation, ti ko mag-close, why obrang makatgadara. Mohi naman empleyado. So, hindi pa na sila na-include sa kwanto? Sa mangin JO sila? Ti damo, damo, Casual lang yun? hindi atong agency pa bala. Ganyan mo na namin ko, hindi na sila Damo ma-include da. mo. Ti laban-laban sila na mapiktuhan eh. Kag halos, gid sila tananda. Kag ang mga nagatrabaho, gida mabilin ko na sumray da, maintenance, kaya naman pwede mabayaan da, Yes, mga gwardya, oh, Mga therapist diya? tambot lang kung empleyado na sila da, Hindi na sila empleyado galaya. siguro eh. So, Kaya yung mga hukan na day galino, may lain pag ginay sila gali nga gauyat sila, no? Oo, damo da mga hapon nga dira na agsombray nagatiner. May pool na naginhimo gid para sa mga hapon mo. Hapon lang yun. Oo. Di, amo nang balatayan sa ulihi, balaan ta ng sobray sunod nga semana kun madayon ining plano nga pagpasira temporaryo. Sa ring mabukal sa Marisol. Temporaryo lang Oo. Yari balikan tagaw pa Lacson. People coming in is already reduced in numbers. So we're even thinking if the number of people going in Mambukal really just goes down, we might consider closing it na lang because and closing it and that would be also reducing the number of especially casuals. I've asked Miss Helen to observe this week kung ang downturn is continuing, then we will decide. Si Governor Bong Lacson nga kay na mabatsagan magsubray ang balatyagon sang gobernador nga medyo grabe gid ang pagkabalakan niya bagod man sang sitwasyon subong. Yes. Adala sa COVID-19. May isa sang Negros Occidental sa Gamsam yung ginitanan-tanan action man, iya ginitrabaho gid. Yes. Anytime mapatawag sa sigida sang meeting mo kung mayara sang dapat hambalan. So why naman siya anay puli-puli gid sa puloy-an nila ga adlaw-adlaw do ara sa probinsya gid. Kapitol. Kung executive order nga ulihin gen permahan niya bla, hapit na tulas 12. Sang gabi, no? Sang gabi, Grabe, sang no? napirmahan niya Akson Bray. Titod kung ikaw ya gobernador, doon di ka na ni matulugan. Kanong himuon mas probinsya mo. Sakto gina. So may dugang ni boss nga update ang preparasyon sa provincial government. Pero lang Action Mar, nag-trending si board member Andrew Montalibano, no? Kahapon sa thermal scanning tablas Morsyato. Yes, kay na mo nang nagsulod gina sa media center nagistorya sa amon Akson na Bray. Gin-explain niya to nga sila nakalabay ko sa checkpoint. Nanaog mga driver, mga upod nga nanaog sila ng linya, nagkuhaan man sang thermal scanner. Pero siya, nagrason siya nga may hiling nga gawon sa Supervisor Kapitolyo, mga papeles nga dapat asikasuhon para sa kontani, schedule nga public hearing, alas 10 kaya na sang aga, nga wala man madayon, bagod wala man makumpleto kadto, ang mga gin-imbitar, resulta man sa epekto sa mga checkpoint. No? Ano man lang sa hambalya, why ito kahulugan nga iwas ako sa thermal scanner. Pero naglinya man sa gyapon gali. Ara sa sulod sang salakyan nga baylan sa pulis. Galing kati gahambal mag-isapat man siya sa pulis sila nga protocol lang amon sila ginasunod niya. Ti sa ulihin napakita sa ID. Nagambal ang pulis ay ikaw gali mayor. Boy sa nakilala kay Mayor pagyapon. Oo. Tiyan mo to kayo gina-explain niya. Kada sulod niya sa Kapitolyo ginakuha na sa thermal scan forehead thermometer. Yes. Ginakuha na sa permi. Amo to hambalya ato that time nagayo lang ko ginalagas ko ako sa ning oras. What is 3 seconds out? Diba? Mahulat gid sa? Kaya mo na magalinya? That's why nga, kung mo layo-layo pagid siya. Oo, wala mo magalinya. Nag-overtake sa guro ka mag-una lang kung tani. Nagayo siya. Naog yung mga upod niya Kaya naglinya man to. Nagayo lang sa pulis. Oo. Tigaling kay kadasig daan sang social media. Gidya mo. Gani. Kung actually, pulis man to ni naghambal man yati amo to natabo. Nag-react pa sa gani sumray sa nagwa nga balita nga sila niya. Ang nagwa sa balita to mahingagaw ko sa sesyon. Liga hindi. Lunes pa ang subong, why ka may sesyon, Lunes naman Martes kang subong adlaw. Oo, sila nga. Ang hambal ko sa pulis, mahingagaw ko kadto sa Kapitol kay may asikasuhon ko nga mga papeles
para sa sesyon namon buwas. Amo ni hambal ya. Diba siya nagtumar lang kuno sa pulis to ang tinaga nga sesyon ang inambal sa Sesyon pulis. ginambal. Pati mo na yon. Oo. Hambal niya pagani sa sa implementasyon ng sobra isang checkpoint to sila niya ginisip ko mga thermometer. Nga dutay plak bilog. Pero nakuhaan gid man siya. Bisan sa why gid. Why kay gid pasugtan na lang siya sang pulis to nga nakasuwilanon niya. Sila niya okay sir, okay na lang. Good na lang. Oo. Di may ara pa sa gani ayo or parugyan sa lokal nga panguluan sa Bacolod sila niya. Kung may makita lang ko supplier sang thermal scanner ni, baklon ko donar ko sa Bacolod para magdugang. Tuod no. Di may mga tigulang ba doon nakita sa kuno nga kaluluoy kuno kalinya. Okay ka pala na og bing iban. Ti medyo para sa iya kulang ang preparasyon. Kati immediate gani mo. Yes. Kulang preparasyon. Kulang preparasyon gid man tuod. Laba-laba kuno linya mo kita ka Borussia sa puli sa Borussia. Sige na nga kon nga utod 4 ka oras ulat ya pro. Alin sa Don Salvador? 4 hours nga bisa kagwa daw mo kagapon. Alin las 2 kagwa las 6. Ano ang lingkot ti way tamimo da. Siya way man ka magakumon siya lingkod do ay gintod preparar no. Lingkot ti immediate gani mo. Emergency lang amo na preparahan mo amo sini kay do di man naton ginahanglan amo sini mo. Nga amo ni matabo. Pero galing gramo magisa lang sobra nga ti normal lang amo to natabo bangod nga first day. First day. Daw na kan ano gid man. Nakitaan abalang sumray ang mga dapat iplastar sa mayo antes i-implementar. Ti subong ro tawhay, chiko ni tawhay naman Okay, nastalisa ito, nag-report sa action na dyan. Lain na siyang sitwasyon subong ko para kahapon. Kag nagjutay ang naglagaw. Ang iba nagpalahuway na gid man, sila may lagawon sa Bacolod. Yes, laka sa mga laka sa salakyan man tuod nga nagalalabay action bray sa dalan. Labi na gini buwas da sunod adlaw nga daw gamat-amat gid nga diri sa Bacolod sa mong damo na mga nagsirado nga makalanaan gani ti majutay. Yes. May mga mimis na gani nga advisory nga sa mga akyat bahay kang member na. Di ka mo mangawat kay ara tayes palay. Correct na. Pero may ginambal ko di kina, may upod ta sa media, nagsugid sa akon, may 2 ka tawo gid nga attempt ka magsulod sa apartment ginaistaran niya. Pero tanay tawagan niya pulis, may lang kay naglinakat. Isa man ang sombray, may ara subong yang mga may maitom bla nga buko bla, nga hingalitan man ang sitwasyon bagod ang pulis ara sa dalon. Ato to sa checkpoint to, pulis ta. Pero kita ko sa downtown di subong damo pulis. Garo na abot na garo ni Servinias, base may mga manug hold up naman di sa aton para sa tabo sa series to bla. Yes. Kag himuon liwat. Kag may makita amo na naka face mask nga tawo, nga ang mata panilag sa inyo. Puwata na. Ginagamit ay sa mga hold upper niya mga kawatan yung face mask kani. Gusto na. Hindi ka makilala po. Hindi ka makilala, makakalo ka na dayon, daway na. Do si ninja ka na da. Ti mo nang dapat nga bantayan taman the other side sa nga ni kita mabiktima man sa iba niya krimen. Opportunity bla ginalantaw na sa mga tunto man nga mga utod ta. Una sa balita na sa action, balita Kapitolyo Action na Marlon Hinuboya sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Marlon Hinuboya, balita gikan Kapitolyo Probinsya. Kung may arasang mga pag-untat, pag-close temporarily sang pamambukal, insindihon ta sitwasyon na. Normal ini. Sino man bitod, bisan di mo na pag-close action hence, way nagin man may galagaw, mayo kay nadlok sining COVID-19. Kagiban pagid pating session kay nagani close man. No? Ang natabo tuya sa kay first district board member nga mo si Andrew Montelibano, may ara lang guro sang miscommunication guro, no? Nag-ayo siya mo, no? Tigaling ang mga natawag dato ng netizens nato, hindi mo ni sila ma-please siya kung nang ila sini nga mga komento angot sini. Iti nag-ayo sa tuds pulis mo siya malit ko karon may hearing ko. Pwede ka ayo da, pwede ka una da abi. Nagpakilala siya, tiway gid siya makuhaan sang thermal scanning na tawag no? Way sa nakuhaan, nakadiretso gid siya. Gumawa sa balita, grabe ka rin na buab Action Henry ang mga negative ka mga bad comments against the board member. Sometimes may amogin man mo, no? Grabe nga mga comments, di ko lang pagbasahon, kasakit ka tama sa mga komento kontra sa iya. Kung isipon, tagin man, nagpakwa lang si board, pwede lang ko na kauna, daw mo na una lang ko kwa ilang ko, kay palakat lang ko muni mo na.
tiway pagid siya nagpakuha, naguna pagid siya, purting kuminto. Amo na ang sitwasyon, no? Kung basahon mo lang, madugo ilong mo. Las 8:20, mga balita ng Action Marlon, hinawiya dulong sa aton sang life extension vitamin D3 mga kaksyon, ini pampabakod sa immune system, no? Kag plus paginaila sa nga kape subong life extension coffee mix pinakaw ng kape nga meron sang vitamin D3, mga produkto ini sang life extension Philippines mga kaksyon. Now, diri sa Bacolod, mabakal bisan dili nga botika or bisita kamo sila nga klinika dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street, unahan diri Burgos, Lacson. Pagbalik naton, check naton makadaling patrol karon na, no? Kag ang balita with Action Day sa Lasargikan sa Kapitolyo Provincial. Syempre, COVID-19 gyapon, kumusta ang Bacolod? Kumusta kita? Amo na hibaloon naton karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod, mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your goal. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayong.
dayon tinuig na naglikan ikaw gihapon ang Kaupod si Aksyon Brian Morden. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:31. Gina-endorso ta sa inyo maka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ini nagabalanse sa lawas ang tawo, tanan nga mga sobra dira sa imo nga lawas pangbuhinan niya. Amaning sobra sang imo sining asin, ang imo sining tambok, ang imo sining creatinine, ang imo sining may constipation ka. Kagiban pa, gamitan lang sang Evergreen Herbal Capsule. Kay ni may 7 ka mga sangkap nga makabuligid para mabalansing aton sining lawas. Amo man ang tinutuyo niya, no? Sining Evergreen Herbal Capsule, mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. I-try ko sinima tiniyo ng patrol, gamay lang gin nga senaryo sa Bacolod, ano? Labi na sa mga borders na diri ang lapit-lapit lang na padulungan nila sining hapon and tonight. Kumusta balaga pila gihapon o kung na-organize na? Kaya sang aga sa report, Action Alvin, graba so far na-organize na gin man sang aga. So maybe until tonight na pulo plastar niya, way naging sang nag-stranded abi sa pila ka oras abi. Pero may gabi lang, good evening Action Radio, daw masampawan na ang tower nga precast guro. Mayo ngirit sa contractor nga palpak, wala kami lipat, ari kami daw mayo guro himo o na nga rombuhan sa mga alsapalda. Dali pa ang kwarta kaso makatol joke dodong niya sang White House Burgos. Hindi gin madula kay Dudong ang tower nga halandumon, no? Ang bali madula, ha? Mayong ngirit ka kontraktor, ha? Diri Locsin Galo, near Barangay Hall, may tipon nga mga tao higadalan. O nga, may ano da? Basi batihan man sa patrol na nagkaroon, ano? Salamat. Si Tanalion, may gabi man. Ang nga nahadlok sa virus, damo sala, hindi pa siya prepare, madied. Si Bol ni. Actually, ang tao, hadlock kiniya sa virus. Good evening diri sa Amon, Barangay Zamora, Purok 4, Pontevedra. May nag-abot di sa Amon, halin sa Kuwait, March 9. Nag-abot, wala gid katuan sang Amon midwife. Nabalaka gid kami. Dapat yung kanto nyo na sa Pontevedra Municipal Health mismo. Ay, ara na patrol. Sige, pasensya action dyan, ha. Para ma-check gid na ninyo, delikado na. Action Bray, bulungan o kon umambak. Ayon, ang saging. Amo nang kagina nga doon na sa punta sa dila ko, umambak ang tawag sila. Ang green nga saging, blaw, aside from bulungan, umambak ang tawag. Salamat, gid. Pero may kunis una ginasakas, puno saging, kakalipat pa ta. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon dyan, kumusta ang palibot, Aksyon dyan? Maing gabi Aksyon Bright, kag sa itong tanan nga mga kagsyon, ang patrol ko live kita din nag-report sa may Bacolod Vaga boundary, diri sa Barangay Sumag, sa Radsang Bacolod, dalan araneta sa Gyapon Aksyon Bright. Karon gabi, hindi na mo sinakasako, kag hindi na mo sinakadamo sa masarakyan. Ang makita nato, naglabayo ko nagatabok abi, diri sa boundary mismo kang border sa Bacolod Vaga Aksyon Bright. Karon nga gabi, damo man mga personnel sa mga kapulisan of course, nga nagka-deployed dari sa area did mismo no sa may borders kaya even sa pila ka mga borders man nga atong gikatuan karon dira mga adlaw maligay na alas 3 ang hapon sa naglibot kita din sa may Mansilingan dito sa may Porkbon zone barangay Mansilingan tugtog magkalabot kita dito sa may Circumference Road sa akop sa Barangay Bata hasta na Sumbray sa dalan Lagson sa border sa Bacolod Talisay kag balik kita rin sa may area sang Sumag kamod nga gabi nagbalik na o normal na ang sitwasyon sang process o kunabi pagpatigayon sang thermal scanning sa tanan nga mga persona nga luya magtabok o maglabay sa border nga sakop ang Sumbray sang sudad sang Bacolod. Ang sistema naman, especially kung tinahay abi sa mga salakyan na kalokar na gidman na plastar na sa mga kapulisan kag sang tagsa ka mga team nga napang-deploy sa naglain-lain na lugar. Nagdamo na gidman ang mga thermal scanner nga gingamit diri sa natong tanan sa mga personnel nga na-assign. Like for example, dito sa Lagson Gaina na nga 5 na ka mga thermal scanner, rason ko nga kadasig sang flow sang pagpatigayon sa scanning abi sa tanan nga nagasakay. And then ang ginuban nila wala kasi nagpanugot pa sa mga pasero nga magpanaog na lang para sila maglakat abi no. Ang ginimo ka mga personnel sila na gid lang mismo ang nagsaka sa mga sa
mga bus sa mga salakyan agud nga personal nga mga check dito sa babaw. Kagamo ni abi kay dalom sa scanning ang sombray. Even ang mga salakyan sulod sa salakyan gani kay ban niya gabi sila na nagidag sombray ang nagtaya sa ilagtang sa mga personnel para masapos kag mas mangin madali ang iladaring proseso. So diri karon nga gabi ang gabi diri kumpara mo sa buong pertentila sa gabi ang salakyan karon niya Dolson wala may nagkapila direksyon ba no ano ginamang hindi gina mo sinagkadamo abi kag nagka-contest ading trapiko at least dasig sa movement sa salakyan ak sombray kag isa pag uraksyon dyan na natabo sila kagabi daw ang ibang tuway na nagbalalik pa nagpululi na or nag-home quarantine anay kiti medyo alang-alang na ginman sitwasyon ano. Dani, kagapon, diba yung nagulpihan, gid man talk sumbay, gulpi bilang yung patigayon nila, quarantine, kagang checkpoint nga gin patigayon. So at least, posible ka rin gabi, bangod nga damo-damo sa mga scanner available, to kakapagid nga ayuan to, sakto na, wala na ginaginawa. Kado mga mall, paglibot na ito nagsumbray, kadutay na lang sang may nilagaw, kag sarado na temprano ang iban nga mga fast food chain, ang pilag ka mga establishment komersyal. Ang isa sa nabalakon, Jollibee, why na sarado na pagkalasite lang kayo na. Ang mga bangko, las 4 pa lang nag-close na mga bangko nga inablang ga-close na alas 7 sa gabi, subong las 4 close na sila. Oo, ang mall do temprano pa man ang himos, kag close naman ang sombray, no? Di kay why naging man sang may nagalagaw ka nagapamalaklo aksyon diyan ano pabing hulaton mo na kun imanirado ka na lang gid na diyan ano. Gani man. Oo, iba yung mga fast food chain, Luzon na lang kadiri ka kita man gani nagakinaon. Hindi na ang mga merkado naton so tayo na malang nagakadto. Kun temprano guray damo pag iban may nagapinamakan. Pero pag amo sinuras, haway na ni ang sombray, no? Kaya hindi ka man hindi ka man kwan blan tuwag sa ganito, hindi ka man namian nga magpungko kada sagi ka balikid stupad mo kay base may virus ni kundi puli ka na sa balay mo. Amo, no? Base ka kung kay example, dito masalamukan ka da sa inom-ilim non mo. Kag mag-ubok ka golpe, kag matampaan sa tapad mo kundi disgrasya. Doon hindi ka man kampante nga gakaon kada sagi kay mo panilag sa likod mo da skilid mo kay base may virus ni kundi way magyapon tupad hindi ka mabusog na. Oo, kay even pag hindi ko nagkakaon ka sa iban nga mga establishment. Kaon ka bikarinderya da karon kaon ka fast food chain nga gagamit na karon kutsara nga stainless domisyo ikaw dumaan naman mga kulbaan ka magamit nga yung ginamit plastic spoon or fork mas mahal na lang sa balay ka na lagi mo magkuribong to ka magkaon do so safe ka pa no sigurado ka pa mo nga gipagluto ak sombray pero natabo diri kung sakto mabalaan sa ato ng mga aksyon nga eskwelahan ginama nagapatigayon sa one seat apart sa tion sang examination subong lain ang trend kay pati sa lakyan one seat apart man action bray. Tinasunod diri sa aton ayhan? May ara nagasunod ang mga series bus. Kalabanan gasunod gid. Kung alin Bacolod. Pero kung pasulod kay Bacolod. Why gid? Sa Manila subong way na nagabiyahe kung mag 1 meter away be ang distansya niya. Kaya nila magbiyahe kami pero di kami way pasero. Gani kay ang matabok sombray base sa guidelines sa Department of Transportation nga mo ni gina-implement Land Transportation Office so gina-inspect nila pina-monitor nila. Ang tanan nga di pasahero nga jeepney, ang pasahero mo sa imong kahadara dapat 50% lang. So kung tag 16 ang pasahero mo, ang pwede mo lang mapasakay 8 ang sumbray para may distansya. Ang taxi dapat 4 lang. No, mga pasero, 4 lang ang sakay, including ang driver. So, 3 lang ginang kasakay. Sa bus, 25 lang ginang sumbray, including driver kag konduktor. Hindi ka na pwede ka palapaw, hindi na pwede ka standing man ang sumbray. So, nakatodrik Bacolod, si Attorney Alan Sacramento, gid ang acting chief ng Operations Division sa Land Transportation Office 6. Kaya tutukan nila ang mga dalagko nga mga bus terminal sa Bacolod. Kagang ginimo nila diri sa mga checkpoint area kaina naging designar gid sila nga mga personnel man nga naga-check. And kaina dito sa North Metro patugin nga nadaktang sila. Agigol kalusot sa Como may checkpoint. Ara ba lang illegal na ba lang nga nagabiyahe ba lang nga mga van ay na? Kolorom gyapon. Kolorom. Natsempuan may LTO. Disgrasya pa sa aksong ray, no? Ang nambal naton kami lang guro mga otoridad na subong nag-focus na lang sa COVID pa gusto man sila kabalandra sa mga kolorom nila.
Kaya mo na kani action ba dapat sundon na lang sa atong tanan nga magkagsura pinaka mga guidelines sa pulisa nga ginapatigayon sa ato naman nga mga otoridad. So para magkagsura may presentosyon diri sa atong ginakamtangan sa boundary con border sa Bacolod Bago sa barangay sa Mausunad sa Bacolod. Rekta sa patol at libot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa butang sa action sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. May ka nagtulotawhay na ginman sa action action Dale. Nagtulotawhay na ginman ang aton sini nga mga lugar ang tawag sini gali check up points mga kaksyon no. Lain ginman kun checkpoints kamo kay lain manaya mo pang tuki na sa mga lisensya sa mga kumiyara kasang dala nga mga armas luthangda susubong niya thermal scanner niya ginagamit sa pag isa sila. Isa. So nagtulotawhay na ginmana ang mga dulo distansya ini nga 1 kilometro, 2 kilometro sa mapasero na mabudlay gin sundon ini mo. Oo, kay sa Manila to gani subong why na masyado gabiyahe salakyan to kay kung ang salakyan mo may karga kabi nga tag 22 kabilog, ti pulo na lang masulod na da. Ti pirdi kayo bibiyahe ka papulo na lang kiti dapat buhinan mo siya dulo distansya mo. Ti mabiyahe ka pa na kung puli ka na lang ka papahimuyong. Check naton si Matinaction Dale Salazar sa aton sining Bacolod City Hall magkaksyon na check connection Henry Spolgar no. Padaligid lang kay may update kita sa COVID-19 man sa national news ini. Ando sinadungaga na naman nga nagkalamatay. Aksyonan may gabi. Aksyonan na Brian mayong gabi nagsaka o kung nadugangan sang duha ang patay sa sining COVID-19 action ride diri sa Pilipinas. Iniwasi man sa 8:30 subong nga gabi nga ginpagwa sang ang statement sa Department of Health sa diin isa diri ka patient 126 kag patient 129 amo ini ang napatay action na Bri kag if ma-remember 12 nadugangan 2 14 na sa karon action Bri. Ining patient 126 isa ka 76 years old nga lalaki Pinoy. Oo, napatay kay nasang hapon tungod nga nag-eksperyensya sang acute respiratory distress syndrome kag severe pneumonia action Bri. Ang pasyente nga inigin admit sa Adventist Medical Center sa Manila sadtong Marso 9. And gin-confirm nga nag-positive ini siya sa COVID-19 sadtong Marso 15. Ano may travel story ni siya? Community wala na transmission? I think ang iya gini nga mga action Bri may balatian siya. Komplikasyon na. Komplikasyon na. May ara pagid siya sang type 2 diabetes kag hypertensive cardiovascular disease. Amo na ang iya mga balatian. Ang isa pa aning patient 129 isa ka 67 anyos nga Pinoy man, lalaki nga na-confirm nga nag-positive sa COVID-19 sa tuong Marso 15 man kag napatay sa Lung Center of the Philippines after man nga nag-eksperyensya same man action Bri acute respiratory distress syndrome secondary to COVID-19 as well as ang community acquired pneumonia. Ang ini siya or ginatawagan ba lang nga hypertensive action Bri. So pinakaano nila doon komplikasyon ang reason kagti since nga nag-positive pagid sila sa COVID-19 action Bri. Ang akong ginapangita di ko may mga travel story ni sila, din nila ni nakuha, ano nga sitwasyon. Di ba sinapatay man lang sila sa balatian, labla? Amo na gani. Hulat to na to ng mga further pagid nga mga details sa DOH. Kaya actually ang ila gina-mention or pagwa usual action Bri, ano ang iyang mga komplikasyon abi sa daan nga mga balatian niya. Sang san o siya gin-confine, sa din siya gindala, san o siya nag-positive. Sang san o siya gin-confirm nga nag-positive. So mo na usual ang ginapagwa sang statement man sang DOH. So dapat i-support na nila kon may mga travel history ni sila, din nga community ni sila halin. Ang lugar bila dira may COVID
positive dira o anong sitwasyon. Oo. So, amo action ba from time to time, i-update man nato ng aton mga ka-action. But then, as of sa subong, amo pa lang niyang aton man nga mga nakuha man nga statement. Halin mismo sa gina-post man sang Department of Health. 14 patay ang confirmed cases. Pila gyapon to? 187. Nagsaka na siya, 187. Nagsaka siya 45. Pero may mga recoveries man action ano? May ara, bali, Ay, sorry, naka-recover rather. naka-recover is nagsaka na sa 4. Ang pinaka-latest among sa isa ini siya sa mga repatriates sa ato bala ng Diamond Princess cruise ship sa Japan and then taga Negros Oriental. Pero naka-recover na siya. Naka-recover siya. Ati mayo man. So meaning 4 ang naka-recover, di subong nagsaka, 14 ang napatay, 187 ang tested positive or na-confirm. Included na ng patay daya. Yes, included 187. na. So man ang naka-recover. So ang numbers lang gidya sang positive sina is 187 lang gidya all in all. Hindi naton pag-i-plus ni nagkalamatay ni. Hindi na. Dala na da actually action that's right. Bri. Sige. Okay. So far amo na ang pinaka-latest naton in terms of record sa diri man sa Pilipinas, update angot sa COVID-19. Okay. Balita gikan sa News Center, una sa balita sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Okay, salamat action an 14 ng patay, 187 na ang confirmed COVID-19 cases diri sa aton spungsod Pilipinas. Check ko na lang si Action Dale Salazar kay may ara sang press conference ning hapon diri sa Bacolod. Ano blang panibag-o nga gin papriskon karon ni Mayor Bing Leonardia. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Brian nagsentro sa implementing rules and regulations kon IRR ang press conference nga ginapatawaga ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia iniangot sa hapon sa pagpaydalom sang Bacolod sa General Community Quarantine. Action Brian so dito gin-discuss na sang alkalde ang mga rasones kun nga agin paydalom sa Community General Community Quarantine Action Bray ang Bacolod City kag ining mga dugang measures nga gidaobra sang syudad kontra COVID-19 Action Bryan. So ginpathag dito ni Mayor Bing hindi man kuntani luyag niya himuon ang ining mga policy no o kon mga Pulisa Action Bray o galing ti kinahanglan gid no nga suno siya ginalimit duyag sining ilimit ang movement sa mga tawo Action Bryan. Bangod suno siya daw amoy siya ang effective nga pamaagi kasunod nga nakit-an man naton or naobserbaran nga suno siya sa China, South Korea kag Macau Action Bryan. Daw nalimit bala ang paghulag sang tawo rason nga daw naghagan-hagan or wala na abi or jutay na nang abi ang mga additional cases sang COVID-19 nga gina-report Action Bryan. So sunod diri kay Mayor Bing nagapangayo lagi siya sang cooperation sang public kung ano man nga mga policies ang ipatuman diri sa may syudad sang Bacolod Action Bryan. Nga sunod ganin siya ti election no ang natabo no gin example niya ang kaso ni Senador Juan Miguel Zubiri nga symptomatic nga anuman kahalong sang senador pero posible sa gihapon nga taktikan sang COVID-19 Action Bryan. So sunod diri sa alkalde sundon na nga no kung ano man ang mga announcement sang otoridad especially sang Bacolod Interagency Task Force against the COVID-19. Ano ang porsyon sang palayag ni Mayor Bing Leonardia. China, Korea, and Macau na limitahan nila ini and they seem to be succeeding in this fight simply because movements of people were also limited or even completely stopped. So, kabay pa maintindihan sang tanan, taga Bacolod man or ang gusto naga-opera or gusto makalito si Bacolod na this is the call of the times. This is precisely what is needed at a time like this.
Siyempre, sabay naman ni Vice Mayor Alcida Familiaran ang chairman sa task force, iya diriging klaro nga ang Bacolod City mayara iya sang pondo kontra COVID-19. O galing ang problema lang diri, hindi na available sa market o kung wala na sang stock sa mga equipment nga kinahanglanon like mga mask, alcohol, mga thermal scanner action Brian. Nga sunod siya tiyan mo na ginapakamalaot usually sa social media nga mga kapulisan naton nga nagabantay sa checkpoints mga borders sang syudad. Wala action Brian sa mga protective gear nga ginatawag para pangapinan man ang ilan sini nga ko galingon. Sa pinaka-latest nga development action Brian sa problema sa thermal scanner, may nasisize ka thermal scanner nga una balang ginpanagtag ni Vice Mayor Familiaran sa mga public school. Pangod wala man sa consent classes, so temporarily ginkuha tuwa na action Brian kag amo ni siya ang dugang or nag-augment abi sa existing nga mga thermal scanner nga ginapahamtang sa mga checkpoint diri sa may syudad sang Bacolod Action, Brian. Aling palayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran. Apologies to the public of what's happening. Ari kita sa isa ka normal situation na kinahanglan cooperation and support sa tanan. Kita kada sa social media, wala untak ang criticize sa government. Susulitot ka, ari kita sa isa ka sitwasyon nga abnormal. And for the public to know, ang budget sad to say, wala sa tax or wala sa market ang aton needs. Wala ka baklon nga scanners, wala ka baklon nga mask, wala ka baklon nga alcohol. Ang aton mga PNP personnel, nurses naton, they are risking their lives para maproteksyonan ang aton safety. Wala sila protective gears na ginausan. But then aram na sila 24/7. Siyempre, sa pinaka-latest nga PUI sa PUM sa Bacolod City, ginannounce ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa task force. So far, we are expected isang 11 tanan sa mga patients under investigation na siya ang ginalakitan sa 3 ka mga lalaki kag 5 ka mga babae. Siyempre, ang 4 sa ilang out of town kag pitodiri ang residente sang syudad sang Bacolod may travel history sa luwasong pungsod kag 7 sa ila ka PUI sa may travel local or diri lang sa Pilipinas Action Drive, Manila kag Negros Oriental. Kag karon may 410 ka mga persons under monitoring o kon PUM sa Action Bright kalabanan diri sa ila ang gikan sa Metro Manila nga naghingagaw puli diri sa may syudad sa Bacolod antes nga ginpatuman ang lockdown dito sa Luzon Action Brian. So kin-explain diri ni Dr. Tan nga posible magtaas pa ni ang numero sa mga PUM bawod may mga nagasinulod pang report gikan sa mga BHERTS o kon kabarangayan Action Brian. Action Dale, nabangkot sa aton di kung magpamurusya kabig ko no, makabalik ka man sa Bacolod no? Kung resident ng Action Brian sang syudad sang Bacolod, di pa kita mo lang ang proof of residence mo. Pero dapat valid ang imo sining reason. Like for example, taga mo siya ka, nag-aobra ka base sa ka BPO company. So, pwede ka Action Brian nga makasulod diri sa may syudad sang Bacolod. Ang curfew for tonight, yung mag-start na exemption diri or may exempted diri mga BPOs na ton kagiban pa nga mga importante. Ang mga night shift workers, ang mga pharmacists, ang nagatrabaho sa butika, mga frontliners, kapulisan naton, ang mga driver, Action Brian, like ning mga ambulansya, so exempted ini sila. Kagati no i-present lang ang ilang sining mga documents, ID, uniform dira pasudlon man sila o hindi man sila pagsitaon sa aton sining mga kapulisan. And ang closure, early closure sa mga negosyo diri sa mga syudad starting 8 p.m. tonight Action Brian based man sa implementing rules and regulations na gin-issue ni Bacolod Mayor Evelio Leonadia. Sige. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio. Salamat Action Dale, balita gikan sa syudad sa Bacolod. Si Juan Christopher De Leon, ang aktor nagpositive man sa COVID-19, no? Why sa travel history o galing kay ini siyang isa ka entertainer o isa ka artista, isa ka actor. Damo giman siya kuno may na istorya nga mga tawo man mo. Amo na bi, ti basi kun didto yung manakuha nga sitwasyon. Gapangabay sa subong basi may na istorya sabi nga nakapuli di sa aton. Lantad na lang daan no si Christopher De Leon ang actor mga kaksyon. Nagpositive man sa coronavirus. Las 8:54. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Ang balitang ito ay My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Padayon ka muna ka pamatis.
Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9 ponto. Dali gid lang. Now, may nagalagaw naman nga information sa sini nga mga tiniyon nga kuno action hands may nagpositive sang COVID-19 didto sa Manapla Municipality. Manapla is Negros Occidental, no? Manapla is Negros Occidental. Allegedly, ining information gindala ko no diri sa syudad sa Bacolod ang positive sining COVID-19. So giningagaw ko aksyonan basta may ngagaw mo ni post mo na kag-i-quote mo ning mga nagalagaw ni. Giningagaw ko tawag si Dr. Mary Jane Juanico, ang doktor sang spokesperson sang DOH diri sa aton sang Rion 6. Ginpa-confirm naton ini. So ari ang iya sabat Negrosanon Bacolod non labi na gid sa Manaplada aring sabat ni doktor pamatiin nyo gid. Occidental. Di ba tanan nga mga test nasa inyo na maagi do? Yes sir, sir. So far no confirmed case kami sir sa COVID and wala man kami sa among sa line list namon. Wala man kami so far sa mortality. From Negros Occidental or the whole Region 6? Yes po, opo. So ining information doc makabig tani nga ano doc? Ang sa Manapla nga namin mo sir? Oo, nga ga-circulate di subong. Oo, wala kami sir sa information nga amo na sir. So wala gid sa dira subong sa inyo ya doc nga office na wala sang positive may isa diri sa Region 6 as of today. Wala sir. Yes sir, wala sir, wala. Even sa line list na gin-publish ang rapper, gin-check man namon, we don't know sang legitimacy sang napusang sang rapper kasi wala logo from DOH. Naglagawala kami sa amo na official na list subong. But based sa rapper na gin-post kagina, so far wala kami sa may na-trace nga from Region 6. Okay, so Region 6 kuan gyapon na free COVID-19. So far. Siguro hindi siya sir COVID-free guro. No confirmed case na effect. Pero do anong imo pa nga bayliwat man sa publiko bo kadamo gid sa nagalagaw ng information nga fake. Ano sila mismo do doktor sila ya? Ito rin mapunggan ang nagalagaw nga mga istorya regarding sa mga false nga mga mga news kag mga fake news naton. If I may suggest sa public nga mahulat siyang pronouncement sa DOH as for the official result or for the official number of cases natin diri. So liwat ang Negros sa Bacolod hindi dapat magkabalaka kay wala sa kamatuoran ning information. Yes sir. Salamat Doc. Okay, sa muna palayag ni Dr. Juanico sa Region 6 ano. So kung ano gid man ning information nga gwa subongin na respeto tamani no halin sa Manapla kuno ini. So galing kitanan nga mga test na galabay ni sa Region 6 mo sa DOH before ipasa sa mga provinces kag kung ano nga sitwasyon. Amo na siya ang protocol gidman pero ti-check naton liwat pero tina-interview naton ang doktor mismo sang DOH kon ano gid man ang galagaw di nga information i-double check ta liwat pero ginpabati ta lang sa inyo ang interview naton kiti balaka man ko nga may imagine mo may positive na diri sa Negros Occidental. So, doktor to na interview naton, no? Doktor to na interview naton ang spokesperson sang Department of Health mismo nga gin-check ginaton didto kay sulito naton ang tanan nga mga ginapatigayon nga pagpangusisa sining mga POI ginakuan sila sang mga mga swabbing bala no. Ginadala ni didto sa Region 6 so kon ang tanan nga mga results halin mismo sa Region 6. Sa DOH mismo. Sige, last 9:04 double check ta niliwat ang ini nga mga information man diri nga nagalagaw diri sa aton sa Negros Occidental. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Wala kita sa ngayon pang oras sa aton sa nga pagpangalagad maka-aksyon upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Department sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Aksyon na Magbanwa. Sa technical side we have Aksyon Henry Spulgar, upod yung madri back up sa Aksyon JM Baikin. Sa newsroom upod sa Aksyon Arn Defensor and Aksyon Eden Aboso. Standby karona sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian maka-aksyon na isa ka memorableng istorya sa Aksyon Farming Line magilibati tabuas sa mamagyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Aksyon Brian Morgan nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.